Mga kapuso sa sulod sa Masobra 30 minutos, madasig nga ginlamon sang kalayo ang isa ka Restobar sa barangay Andagaw sa Kalibo, Aklan, pasado alas 10 kahapon sang aga, May 5. Human sa light materials ang establishmento nga 2 ka tuig pa lang nga nag-ooperate. Sunod sa tag-iya sang Restobar, wala sang tao sa lugar nga sang natabo ang insidente. Wala sang ideya kung ano ang posible nga ginhalinan sang kalayo magluwas sa naga-andar nga freezer. Nagapadayon pa ang investigasyon sa BFP. Samtang masobra sa 52,000 pesos ang ginbilin nga kahalitan sang sunog nga nagluntad sa isa ka subdivision sa barangay Guzman-Jesena, Mandurriao, Iloilo City, pasado alas 10 Sabado sang aga. Sa investigasyon sang Iloilo City Fire Station, isa ka balayang ginapuy-an ni Archie Victoriano ang totally gutted, samtang isa ang partially damaged. Wala sang tawo ang balay sa magluntad ang sunog. Palyado nga linya sang kuryente ang ginalantaw sang BFP nga rason sang sunog. Nakaangko naman sang first degree burn sa guya ang tag-iya sang partially damaged nga balay sang nalabot ini sang kalayo samtang nagabasya sang tubig. Indication sang short circuit. Kaya nga kami origin sa sa pagtuloy ng na-occupy ni Archie Victoriano.